Wow, isa na naman ka insidente sang sunog ang na-record kaina sa Kagahon sa syudad sang Iloilo sa diin ginbawian sa kabuhi ang 29 anyos nga babayi nga na-trap sa nasunog nga balay. Ang mga nasunugan naman kahapon sa Barangay General U amat-amat nga ginakayo ang ila mga balay. Si John Sala nakatutok. Pasado alauna kainas ang kaagahon sa napuhag ang mga residente sa isa ka subdivision sa Barangay Tagbakharo, Iloilo City sa nagluntad nga sunog. Dugang ang pagkinanadkaran sa mga kasilingan sang pamilya Duran nga among tag-iya sa nasunog nga balay sang matrap ang 29 anyos nga bata sang tag-iya nga si Domi Rose Duran. Nagwa sa inisyal nga investigasyon sa otoridad nga ulihin nga natalupangdan nga nalipong si Domi Rose nga nadulaan sang pangalibutan sang makahaklo sang aso nga gitunaan sang iya kamatayon. Ginpadulungan sang One Western Visayas News Team ang pamilya Duran kay ina sang aga pero nagpaiway na sila nga maghatag pa sang ilabahin sa natabo nga sunog. Ginapatihan nga naghalin sa idalom nga porsyon sang balay ang kalayo. Ginabulubanta ang naglabot sa malapit 1 milyon ka pesos ang ginbilin nga halit sang sunog. Samtang amat-amat nga nagbalik patindog sa ilang mga balay ang mga nahalitan sang sunog sa Barangay General Hughes, Iloilo City. Sa datos sang barangay naglabot sa 21 ka mga pamilyang apektado sang sunog. Sa to a number of individuals, mayara kita sang 76 individuals. 11 ang total, 6 ang partial. Isa sa mga nag-amat-amat himo sa iya puluyan si Elena Alvarez. Sa iya balay ginapasuni naghalin ng sunog, bagay nga iya ini ginapanginwala. Ato ko sa bata ko subong. Kakuha man kami di kagabi ayuda mga bayo. Kag wani dry goods kag bugas. Ang banila sa akon kuno nagalin anong sa akon man. Nakahatag naman sa bulig ang City Social Welfare and Development Office sa mga nasunugan. Padayon pang investigasyon sa BFP Iloilo City sa ginhalinan sang sunog. Sa sulod sang 2 ka adlaw, 4 ka sunog ang nagluntad sa syudad sang Iloilo. Gani hugot naman ang pahanumdom sang BFP sa publiko. Ilabi na nga naghilapit na ang Fire Prevention Month nga magdoble halong gid sa ila mga pamalay para sunog ang malikawan. Reminding the public nga maghalong gid no, and the most effective way nga mapunggan naton ang pagtuhaw sang kalayo is really to increase and maintain our fire consciousness no. The only way nga mapunggan naton ang sunog nga ang cause of fire is electrical is really for us to maintain our electrical installation. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.